Nag-aamat-amat na display ang mga vendor sa mga baligya nga palupok o kon firecrackers sa area sang Buhang Haro, Iloilo City. Nagkangtalan sa nagalapit nga Pasko kag bagong tuig. Sa Dervisong Bomboradyo kay Dante Talabok, Presidente sang Buhang Haro Firecrackers and Fireworks Association, iyagin pahayag nga base sa Executive Order ni City Mayor Raisa Treñas sang Desyembre 1 pa kung tani ginumpisa ng pagplastar o kung pagbaligya sa mga vendor sa pang hindi madali-dali ang pagproseso sa mga permits kag wala pa sa maramo nga manugbakal na rason nga na-delay ang ila pagpamaligya. Dugang pa siniyara sila sa masobra 40 ka mga vendors kag sanuman sa iya doble na kuha nga pwesto sa iban nga mga manugbaligya. Malayo man sa mga panimalay mga pwesto sa mga vendors, agud malayo sa disgrasya kag gahod nga dala sini. Agud masigurong safety sa manok bakal, ginsiguro Manila nga mayara sang label ang ilang mga produkto. Saman sa iya nga ginhalinan sa ilang mga produkto, ang mayara sang lisensya sa pagmanufacture sang firecrackers. Nagpanumdum naman ang mga ini sa mga manok bakal nga maghalong sa paggamit sang palupok agud makalikaw man sa disgrasya. Executive order ni Mayor is Pitsa 1, isang December. Galing ito hindi mo man na madali, dali, kwan kiti damo, Ricobicos, damo kami gina-process nga papilis. Nag-start kami daw 4 days pa man lang, nubra ka nalig niyo. Ito yung produkto na mo, nili kinanan, with label, gid.